Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ika-27 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginang liwat kitang nga inop-danay tubdob kita sa tagnalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa CantongNo Radio Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalong taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome na diri sa inyo sining programa diri sa Aksyon Balita Banat Bulig.
Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan? Kabayuntang okslang kita sining mga inuras. Tandaan ta si COVID-19 yara lang pangita sang tiyempo kag higayon nga makasulod sa tawo mga kaaksyon. Ay perte. Sige basta COVID-19 andaman tagid kay kabudlay kun kaysa. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon okslang. Kabayuntang okay lang aton sining nga pag sinalayo kalakip man sa oriental side sa aton sining nga isla sang Negros, no? Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Rion 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa kanginan. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin punta sa Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kang tanan sa Mutual Termination Agreement sang Negros First Cyber Center permahan subong nga adlaw. Kalakip man ang off-site vaccination sa San Carlos City ginpatigayon subong nga aga. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Art Tayhopon mando ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa mass gathering sa mga opisyales sang barangay Talakayon sang Liga sining adlaw karon si Lord Gonzales may apelasyon sa publiko. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa ini may kangtanan sa droga ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 8 sa motibo nga paglutang sang isa ka persona sa Purok Gracia, Barangay Singkang nagresulta sang kamatayon sini na kaligad nga adlaw. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, sa nukpong balita ni Aksyon na Brian Morden, suspect sa pagpatay sa dua ka persona sa syudad sang Sipalay pasakaan na kaso sining nga aga. Samtang sa balita naman kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, bangkay sang isa ka NPA nga napatay sa engkwentro sa syudad sang Himamaylan pagadalo na sa morgue karon nga adlaw. But kung may identity na ning kamatayon siniya kay kahapon sa report sang Philippine Army na wala pa na-identify, no? Aton ibaloon ni karon mga kaaksyon kung may identity na ni ang ginaligar nga NPA, no? Samtang virtual kamustahon sa mga jail personnel ginpatigayon karon nga adlaw upod kay BGMP Regional Director Brigadier General Buena Cosa. Samtang sa aton sini nagapangunaman man nga mga balita out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Duwa ka mga persona arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga 4 ka counts sang act of lasciviousness kag rape. Oh, grabe man ginkumpra man. Samtang balita naman sa Aksyon na Percival Villamor sa La Castellana, 34 anyos nga lalaki nga nadakpan sang kapulisan sa banwa sang La Castellana, droga kag armas lutang nga nakuha sa iya posisyon kag control. Samtang sa balita naman sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso,
Ibalita yan yung mga balita nasyonal may kangtanan sa paliyag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Ginpangako ang madasig nga repatriation sa mga OFWs. Pagpabaskog sang vaccination rollout sa mga probinsya, ginpangabay ni Vice President Lene Robredo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, nilabi na sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Kalakip man sa Region 6 aton hibaloon karon dugay-dugay sa pangalagad sa report sa aton sining news center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 ang aton oras. Sige, daligid lang ha, kay mahinang kalaban. Matamaton talang ni sa mga kaaksyon ta nga naka-share na kag nag-like sa aton sining program. Pangunahon ta kamo karon dugay-dugay. Plus ang aton sining mga kaaksyon via Aksyon no Radyo Bacolod.com.ph sa mga YouTubers naton may lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. Ipadala ang mensahe kay lampadahon tagaron pag may time diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sige, daligid lang kay matagta na resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw May 27, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 2 liwat 1 and 2. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta nga nagachibog sa sining udto, relax lang anay, no? Kay tirahon ta na ayos sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Daligid lang ha, kay para siguradong sigurado, pangunahon ta anay sila, no? Parang wala na ta lima. Ay, puwerte. This is Super Blood Moon. Nakitaan kagabi, pero daway gid ang iban sinikakita. Super Blood Moon. Pero may total eclipse kagabi, no? Sige, samtang chibog na kamo sa sining udto, daligid lang ha, kay lambadahon taniyan ayo sa mga kaaksyon ta, ilabi na sa kay Bambi San Roque, gapadiwal siya rasa sa Victorias. Bambi San Roque, thank you so much, good sir, no? Kay Elmer Regalado, may lang pagpamati Elmer Regalado. Kay Ted Sobresana, kay Alunan Soset, may lang pagpamati, no? And kay Arnel Po Disamparado, may lang pagpamati Arnel Po Disamparado. Kay Percy Ortiz Tiayon, may lang pagpamati Percy Ortiz Tiayon. And Jigo Imelda, no? Jigo Imelda. Kay Edmond Rihon, kay Paring Kinalon Sagay, may lang pagpamati, no? Jonel Ipugon, may lang pagpamati, Jonel Ipugon, kay Richel Bonilla, kay Pontes Sion, Robert Roma, kay Arlie Biligorio, Phoebe Caberoy Mocateles, no? Moscateles, may lang pagpamati, and Pelton Lipora, Nixon Rilota Bernardo, no? Emily Hindrala, kay Ray Leal, may lang pagpamati Ray Leal, no? John Diamante, may lang pagpamati Amor Malayang, Diding Alojamento, Gerald Nainge, Cresman Gray Balguna, kag Tolen Doy, and Noy Erwin Gonzales, may lang pagpamati. And
sa aton sining nga mga kaaksyon, no? Nga nag-monitor sa sining nga odto. Paring B-Boy kag Marie Christine, daw anniversary nila today mo, buwas or subong, no? Happy anniversary paring B-Boy kag Marie Christine, no? May lang pagpamati man dira sa Country Homes Subdivision. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:41 lang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Pwede ba lang mag ang balita nga inyo sining mabatian sining mga inura supod kay Aksyon eden na boso sa News Center ginabuag yan na lang sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Katuantang balita ni Aksyon eden na boso gikan sa News Center ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapangako ang madasig nga repatriation sa mga OFWs pagpabaskog sa mga vaccination rollout sa mga probinsya ginapangabay ni Vice President Lene Robredo. Kalakip man ang ato sining maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag kalakip man sa Western Visayas, sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Sa detalye sining balita, we have Aksyon eden aboso. Aksyon eden, mayungod to. Mayong Aksyon Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, gayon pangako iyan ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga overseas Filipino workers nga hindi na sila maghulat sang dugay para makakuha sang bulig sa gobyerno para makapauli man diri sa Pilipinas. Sunod sa Presidente, sakit para sa iya nga nawad-an sang trabaho ang mga OFW sa iban nga pungsod, ilabi na karon nga nagapadayon ang pandemya kag magapauli sa ila pamilya nga wala sang dala nga kwarta. Dugang pasang Presidente kung sino nga mga Pinoy ang luyag magpauli, ila himuon ang tanan nga makabalik sila sa Pilipinas kag tan-awon sang administrasyon kung ano ang pwede ibulig man sa ila. Sa dugang panaton nga balita nasyonal, ginpangabay naman iya ni Vice President Leni Robredo nga pabaskugon kag padasigon ang pag-roll out sa mga bakuna ilabi na sa mga kaprobinsyahanan. Sunod kay Robredo, kangay sa Camarines Sur, madamo sa gihapon sa mga Barangay Health Emergency Response Team o kung BHERTS ang wala pa mabakunahan sa piyak nga sila ang yara dapat sa prioridad
bangod silang nagaatipan sa mga COVID-19 patients sa ila sininasakupan nga lugar. Samtang, ginpalayag ni Robredo nga hindi imposible nga mahatag ang bakuna antes ini mag-expire sa katapusan naman sa bulan sang Hunyo. Do may mga bakuna ganito nagkala-expire to, ginaboy lang to nila Aksyon din. Budlay in Action Rex kung may mag-expire. Actually, sa June 30 kag July 30. Obra na nila do, tinamad na iyang obra. Hiling nga gawo na yung bakuna. Ya galing iti kung wala man sang pabakuna, alang-alang man ituslok nila sa mga sapat na kay para na sa tawo. Na mo pag nakisa Action Rex ang budlay man, gina problema man sang mga LGUs kay ti may ara na sang sufficient nga bakuna para ang ara sa priority list mabakunahan. Oo. Galing ang ara naman sa listahan, hindi naman sila gusto. pabakuna. Oo. Amo nang isa na ka problema karon sa Alangan nga, bakuna na lang ipangtubok pang gapuson kag tubukan na sila. No, hindi mo na of course pwede. ginarespeto man ang kinamatarong sang tagsa pero kinanglan ta nagidman nga magpabakuna. Correct. Ang kutob sa bakunahan kung tani. Galing kayo may mga areas pa di sa gihapon sa pungsod Pilipinas nga in short, kabalan. Hindi sila yung Hindi sila magpabakuna. So, amo nang hambal sang iban nga kabudlay bla kay bas isa dason maginulsol ka nga. Gani. So, sa tion nga gusto mo na magpabakuna, Huwag pero ara na. ka na sa pinakauli, ara ka na sa pinakauli, dason ka mo naman to ya kay hindi man pwede nga kung hindi ka subong, balikan ka lang ya kung gusto mo na. Gani Kaya may man. ginapasunod man sa listahan. O kon ang budlay dira, kung maubusan ka na gid sang bakuna, nga gusto-gusto mo na gid nga mabakunahan, ati Uway na ito block inom ka na lang tubig. Inom ka na lang tubig. Galing respetuhon taman nagyapon ang ila sini nga kinaiya kung hindi ka mo pabakuna, well, ara lang sa inyo, no? Kung hindi ka mo pabakuna, hindi na lang ka mo magwa sa inyo danay balay. Amo na da. Tubtob nga hindi pa tama Hindi ta maangko ng herd immunity nga ginatawag. Kaya hindi ka na gani magpabakuna, nagsigi ka pa kapasaway sa gwa. Wala ka pagasuksok sang face mask kag face shield at ito ka namin na gid sa imusang itikon Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan naglamot na sa 169,082,312 ang nagpositibo sa COVID-19 kag mayara na sang 150,705,536 nga nagka-recover kag mayara sang 3,512,336 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglamot na sa 1,193,966 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara na sa 1,127,770 ang mga naka-recover, kag may 20,169 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas, 408 ang recorded cases kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 44,350 apang mayara na gid lamang sang 5,977 ka aktibo nga kaso. 302 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 37,272. 13 ang panibagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 1,087. Sa bugos naman nga Negros Occidental, 27 ang panibagong nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 14,565 apang mayara na gid lamang sang 100 o kon na 1,323 ka aktibo nga kaso, 12,916 ang mga naka-recover kag 326 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga syudad sang Bacolod, 96 ang panibag-ong nga na-record nga COVID-19 case kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 9,136 apang mayara na gid lamang sang 1,155 ka aktibo nga kaso. 46 ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 7,731 kag 4 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 249. Mga balita kag update gikan sa News Center Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:50 na nga tunura sa 11:50 na mga kaaksyon.
Sige, samtang nagahimos-himos na kamo sang palanyagahon sa siningahon to, kaming bahala sa pagdadala sang mga balita while nga preparar kamo sang palanyagahon sa siningahon to. Ibaloon tanay kay Aksyon Alvin Graba, pinakaligtas nga report sa patrol. Ini may kang tanan sa bangkay to sang isab lang na patay to sa encounter kahapon. Mga pasado las 3 sa syudad sang Himamaylan. Ambot ko nakilala na kay dalalon sa subong nga aga sa morgue. Karon nga adlaw or karon nga aga. Mga kaaksyon, depende patugaling kay way papanaog kay nasa nga aga. Ang bangkay sinisang ginaligar katapo sang New People's Army nga napatay sa enkwentro sa syudad sang Himamaylan. Virtual kamustahan sa mga jail personnel ginpatigayon karon nga adlaw upod kay BJMP RD Original Director Brigadier General Buenacosa. Ibaloon tang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex sa tubtub karon sa siniga tinion naga-amat-amat 1212. Gapanglakaton gid lamang ang mga katapo sa Philippine Army sa idalom sang 94th Infantry Battalion agud mapanaog ining bangkay sang isa ka NPA o kun ginaligar NPA nga napatay sa enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kagang ining ginatawag nila nga communist NPA terrorist dito sa Sitio Bugo o Sitio Bugo, Barangay Buenavista sa syudad sang Himamaylan. Ang ining Sitio Aksyon Rex that is in between kung si Army Captain Mark Cardinosa pa ang pahambalon ni ang E7 mismo no sa 302nd Infantry Brigade. Ang tunga ara gid sa tunga sang Occidental kag Oriental Action Rex. So in between ano to barangay ano ganito? Sa Barangay Buenavista. Barangay Buenavista. Pero sa sitio lang aksyon nagspesado ka layo lang ni siya. Oo, tapos ang terrain kon pa siya action rex way gid siling biya nga may maayo nga dalan. Kundi ang term gani nila action rex daw lain ang term nga ginagamit nila action rex mo daw kuan ka bala sa mountain terrain ka. So lain ang term nga ginagamit nila kay nagaamat-amat lang sila sa panglakaton pero sa karon ang iban nga mga miyembro especially ini mga otoridad o kon miyembro sa Philippine National Police ang nagahulat man dito sa proper mismo sang barangay hall sa barangay Buenavista to check kag kung magabot men gidman madara iga sa kay ining bangkay sining wala makilala nga alleged miyembro sa New People's Army Action Rex in between sa 25 to 30 years old isa ka lalaki Action Rex. Way pa ni makilala? Unidentified pa tubtub sa karon kay ang plano ang rason nga pagdalon ang bangkay sa sining alleged members ng New People's Army dara iya sa morgue mismo sang Himamaylan para magapatigayon naman sang investigasyon ang mga katapo sang Himamaylan PNP kag sa pagkilala na sang bangkay sa sining napatay nga NPA. Ikaduha diri aksyon na Rex nag-communicate naman o nagpagkomunikar naman ang mga katapo sang Philippine Army sa 302nd Infantry Brigade. Upod na diri ang official man sang 94th Infantry Battalion sa kapitan sa Barangay Buenavista para buligan man sila to identify kay posible sunod sa iya kay kung taga-oriental makilala ni siya pero basis taga-occidental side naman ang ining napatay nga miyembro. Gani kay kung taga-dira siya sa Buenavista may kakilala na siguro na? Action Rex, that is why sunod sa iya kung if you may remember dumduman mo to ng mga nagliligan nga may encounter Buenavista mangyapon ang Rex ko. Oo, ang maning kalabanan nga iduga tamuanay lang na guro sa Oriental da? Yes, gatamuanay lang siling niya actually sir gamay-gamay na lang way gani kalabot sa kilometro Oriental side na o galing kay natabong insidente on Occidental side sa Sitio Bugo
barangay Buena Vista Aksyon Rex. That is why sa karon nga suno sa iya nga ang isa ka mga bagay mas maayo ni para ma-identify ang ining napatay nga miyembro sang New People's Army and at the same time para makuha man ang bangkay sini isang pamilya mismo sa sining NPA. Kag kung diri suno sa iya nga dala na diri ang panawagan man Aksyon Rex sa mga jóvenes, special nga hindi suno sa iya nga hindi gidya magpainto sa sining bag-o naman nga estilo sa mga terorista nga grupo nga naga-imbitar kag nagahatag sang sala nga impormasyon kag edukasyon sa mga kabataan rason nga ang kalabanan sa mga ini naga-intra sa hangaway sang New People's Army. Kapanawagan man siya sa iya sa mga ginikanan. Pero pila ka bilog tong na-encounter nila to? Kahapon? Rex, hindi niya magdubo kuno sa lima, more or less mga 7 Aksyon Rex suno sa iya. Isa ka platon abi? Isabi ka platon ang ila sininga encounter ang isa ni Aksyon Rex suno sa iya ang ining lugar palahuwayan, temporary shelter. Okay. Temporary shelter ang ining lugar sa area, sa lugar mismo sang insidente. Kung nagapanglakaton ang mga tropa sang NPA, dira sila nagapahuway Aksyon Rex. Ginahimo nila as temporary shelter. Kay ginpaklaro ko sa iya, sir, basi kuta o ko na amo ni siya ang pinagkampo abi sang NPA. Sila hindi inaya temporary shelter gid lamang. Natimingan nga ang mga katapo sang Philippine Army sa lugar nagapatigayon man sa nga ila sining nga kampanya kontra terorismo. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Captain Mark Cardinosa. Kanina nag-start silang panahog natay QRT dito nga motive mo sugat sa kwan Adiber. So ang means of transportation nila is by foot. Wala may sakyanan nga pwede makasulod dito. So they are trying their best nga mapanahog na to siya. So ang planning is dito na siya i-direct sa kwan nga morgue nga i-identify sa police. Sa Himamaylan proper. So ongoing ang ilang kwan pagbaktas ron. Tapos wala pa tarong ang mga dalan, puro kwan. Kumbaga sa among term is cross country. Cross country meaning kwan ba? Mulay mga established trail or kwan. Basta diretso na ng kwan, bukid or dito ang kwan, diretso lang. So ang pulisan nag-upod? Wala na sila nag-appeal. Ang sa ubos ba, ang pagpanaog na, dili na sa niya mismo. Ang purpose, rason niya dalon siya sa Himamaylan para sa bangkay niya makilala, ma-identify. Yes, nag-coordinate po sa barangay captain, barangay chairman sa barangay Balita para matabang, bulig siya nga ma-identify itong caliber. At the same time, ang sa PNP side naman nato is para magkakonsila sa fingerprints, kapag mga initial para sa investigation nila. So, Rex, kabahin gid lamang ini sa pahayag ni Army Captain Mark Cardinosa ang term nga gingamit na diri Aksyon Rex cross country. Cross country, buting ganon, unestablished terrain nga No Virgin Forest ni gali ang ginkunan nila. the Virgin Forest gid Aksyon Pero Rex. in between isang Negros Occidental kag Oriental, anong gatamo da sa Himamaylan man? Sa sitio Bugo i-check ko ni B kung kung anong ano na barangay o kung anong syudad o banwa. Banwa na sa Oriental? Banwa sa Oriental. Kay sitio Bugo. Giulngan pa na? Basi gihulngan na ni Aksyon Rex, no? Kaya ang kining kay daw binalbagan Isabela daw muna sang giulngan dara nga side mo. Lapit lang basi siguro. Basi part lang sang part na siya. giulngan man. Yes, Aksyon Rex basi barangay o part sang gihulngan Aksyon Rex. Kaya ang ining lugar suno sa iya damo man Aksyon Rex nga gina mga pumuluyo and it just so happen nga kalabanan suno sa iya damo mga Bisaya kagagikan sa Oriental and Occidental side. Although ang sitio Bugo tinatimingan gid nga sa siyudad sang Himamaylan Aksyon Rex. So, bantayan tamang karon suno siya basi makakuha kita sa pinaka-latest pagidadiri kay suno siya man nawag siya para basi kung makilala na.
Duga paginaton nga balita aksyon na Rex, subong mayo man estilo, subong sa mga katapos sa Bureau of Jail Management and Penology. Number 1 diri para sa ila sining mga personnel, mga jail personnel sa paagi sa virtual kamustahan sa mga jail personnel. Kaya ginapatigayan man Action Rex subong nga adlaw with the regional director, jail chief superintendent Arnold Buenacosa sa diin diri paga-istoryahan ining mga yamo kag reklamo sang mga manubo Ang virtual kamustahan for jail officer lang ni? Yes, para ni sa mga jail officers lang, jail personnel. Kaya may mga reklamo, manang iban nga mga jail personnel mo. Balo ka, mambal niya, sir, sa nunyo ko dili. Pahalo no naman sa kayong iban gali, binulan, pila na sinimana na nga, nga nakalakin sa sunod sang jail. Ate, wala sa may mabulo sa aksyon na Rex. Amo na yung mga bagay nga ginabantayan dire, kag ang isa sa mga bagay nga ginahimo karon ni General Buenacosa sa aton sining nga mga kautoran mga jail personnel. Sunod diri kay BJMP CRS nga si Major Jairus Anthony Dohelio, ang purpose ni Action Rex makahatag sang high moral sa aton sining nga mga jail personnel. High moral kay sa piyak sining nga sinimana na halimbawa kung binula na nga waay nakapahuli na sa ila balay aksyon na Rex. Ikaduha diriya kag kung ano pagit ang mga concern. Isa diri sa ginatudlo man sang mga o ni General Buenacosa sa mga jail personnel ang matagaan man sila sining ginatawag tabla aksyon na Rex nga psychological guidance sa mga jail personnel nga kung kaysa tinir ka to sa kung tsura sa makitaan mo halos bisan diin lang aside sang prisuhan puro pader di amo man ang nagakatabo man sa karon sa iban nga mga jail personnel. Ari ang pahayag ni Attorney Dohelio. So sa una, may pagkatosotros na kanso nga atong regional director sa mga jail unit. But because of this pandemic, ginimo na ito ini virtual. So virtual kumustahan panahon ng pandemya. So ini isa ka maayo gid no nga pagpabasyag sa aton mga personnel sa field nga ang ilang regional director is just with them in this time of pandemic nga nagapanumdum sang ilang welfare no. It's a pat on the back actually no. So kumbaga amo ni ang makapa-boost sang ilang moral thinking ang ilang general director nag-ugyon sa ila no, especially sa aton mga personnel nga ara sa lakin nga pila ka sinimana ang ara sa sulod nga hindi makagwa no. So ano ba lang ang imong nga boss do ginapiktik ikaw, ginakumusta ikaw, ano ang imong sitwasyon no. Isa man ini ka oportunidad sa aton mga personnel sa field nga mapaabot man ang ilang concerns sa mga problema direkta sa aton regional director nga nagakanabo sa ilang tagsa-tagsa ka jails kag sa ilang mismo nga personal nga kabuhi para at least mabalaan man sa aton nga regional director kung ano ang mga ginapang-agyan sa aton nga personnel especially sa field no. Ang ilang mga ginabatyag, especially ang ilang psychological wellness nila. May mga instruction ang atong regional director. Actually, ang aton nga regional director nag-report man no, na direct man sa aton nga psychiatric section nga mag-conduct sa ongoing no, assessment sa aton mga personnel sa field. Ining mga psychiatrist, sir, gasulod man sa aton mga jail facility. Yung aton psychiatrist ug mga psychologists nato nagakandak na sila sang virtual man no. So, Rex, kabahin gid lamang sang pahayag diri ni jail chief inspector Jairus Anthony Dohelio. Nagakatabo sa karon Action Rex kay komo ang mga psychologist kag ang psychiatrist hindi man makasulod so ang kakatabo diriya nga ang mga personnels man nagapakig-istorya, nagapakig-angot man sa mga psychiatrist through Zoom o kon via Zoom Action na Rex. Inihat nagakatabo lang suro sa iya amidst of pandemic nagakatabo man diri sa aton.
Report gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras. Si Aksyon Joresel Hayna, guro niya Joresel Hayna, no, Zamora. Himalalod na guro, lapos na sa Sina Oriental side. Gani man, way tagaling kabalo na da kung anong lapos na da sang area, no? Giholngan next to Valle Hermoso sa Oriental side sa Rex. Ang siling ni Alex Montesa. O, sige. Basta importante nga tiginapadulhog na to nilang cadaver sang isa ka ginaligar miyembro sang NPA mga kaaksyon. Ginapadulhog na to nila kag kung ano ang madangatan kag kung may mag-claim respetuhon mo na kag kung wala ipalubong na ina sang militar na to, no? Ang balita ni Aksyon Alvin Graba, daligilang Aksyon Art standby ay ginadulong sa inyo sa kalwan sang MVIC Bacolod, no? Ang MVIC Bacolod, pwede ka mo pa-check sang inyo sa lakyan, light vehicle barato lang ina kag motorcycle barato man kag ang jeep ang PUJ mga kaaksyon, no? MVIC Bacolod amuning tanana dira nga himuon ta antes magkadto sa LTO magparehistro. MVIC Bacolod, no? Pwede ka mo katawag sa 454-2422, no? 454-2422 or 0915-063-4386. Kundi gani, bisita lang kamo dira sa MVIC Bacolod, dira sa may reclamation area ho. Kadto lang kamo dira, no? Halin kamo dira sa reclamation, may makadto lang dira sa MVIC for emission testing and motor vehicle inspection, no? MVIC Bacolod mga kaaksyon. Kag ginadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plaza. Iban pa mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, Aksyon Art. Tala na Aksyon Rex ka mag-meeting karon nga adlaw ang Liga o pud diri ang Emergency Operation Center kag Cova Council sang Bacolod. Hindi lamang istoryahan nilang parte sa vaccination program, kundi isa diri nga lakip man sa agenda amo ining mandobla naging buyan ni President Duterte kagabi sa yasining address, no, to the Filipino people nga balya mga kapitan, preparar ka mo kay pwede ka mo magkasuhan in kaso nga hindi ka mo mag-akto kapin pagit sa problema sang mass gathering nga nagaluntad sa inutag sa kamalugar nga ginatunaan sa padayon o kung pag-spike sang cases sang COVID-19. Di sila ni Councilor Lady Glis Gonzales, sila niya
dapat tagid kuan ini na aktuhan man. Di siyempre ang presidente nagmando na sining ang kapulisan na mulang makuan sa ila mo ma-aresto sa Rexing kaso, may mga mass gathering nga nagaluntad sa ila barangay. Pero antes ko pabati si Councilor Bulig Gonzales, pabati ko dito ay gilang portion sa ngambal ni Presidente Tingkong kagabi para sa magkapitan niya sa Aksyon Rexong. Barangay Captain, do you know that you have committed a crime of dereliction of duty? Tingnan ninyo sa revised penal code, magkonsulta kayo ng abogado. Talagang ang unang ipakulong ko, yung barangay captain, having committed a crime... Sa nga parayag ni President Tigong, susunod din kay Councilor Bulig Gonzales kamungiga ng mga barangay president sa Bacolod, silang nagiti lugay naman ni namon actually ginatinguan na ini ma-regulate kag magtuan galinti ang ginahimo sa mga publiko bisan ginapandaman hindi pa pwede ang pagtipon, mga birthday celebration, mga meeting, mga seminar, pero sila niya ginapatalikod man lang ang mga local task force disiplina ang gin-create sa barangay kag mga opisyalis sa barangay lang bantayan sa mga pumuluyo. Ito sila dapat nga kooperasyon na rin kinanglanon para na malikawan kag para magkabinuligay nga mapauntat na ang pagtaas sa kaso sa COVID-19. Yari ang reaksyon kag parayag ni Councilor Lady Liz Gonzales. Later pa, sa meeting kami, together with EOC, with vaccination, kay all-in-one na nagtanan. So, later pa na naman i-take up action art. Kung nga ito na panawagan sa pumuluyo na ito sa Bacolod noon, kay sa 61 barangays, honestly, hindi ka niya mabantayan ng mass gathering 24/7, no? Kay kami lang niyang bantayan ng task force disiplina, barangay level or city level ang yung bantayan. So, ang ato na appeal is, hindi man siya new sa aton, kay ang new man lang is ma-face consequence sa punong barangay if madakpan na may mass gathering sa lugar, no? So, ang mass gathering natin is not new. 1 year na tanan nag-live sa no mass gathering, social distancing, no? So, ang aton lang is, let us be vigilant kung may neighbors kita na nag-exercise ang mass gathering, report immediately to the barangay or police stations. Ang naton man niya is ang mass condos na may nagaplano na mag-mass gathering, no, meetings bala subong action ay kauso gina mo. So this is not done kay mandated by the president. No, sa personal sa parayag ni Councilor Bulig Gonzales. Ginaulat naman ang result para sa aktual na pagkapadulong dito ni Councilor Novero sa isa iyak quarantine center sa Sumag yung reklamo di sa Aksyon Radio sa mga quarantinis kay Teacher Caron na gito angot sa isyo sang ninginganay o sisaon dito para maktuan man sa quarantine center action team at committee sa dinto ang ginlingling to sa Sumag National High School kon sa dintoan eskwelahan man Sumag National High School man to ang balya Sumag National High School sa dinadampi man para sa kilid guro sa bakat dali ko pamilya sa Sumag National High School kundi na Aksyon Rexa pero lo dadampi mo tida may pulis man na da di may pulis actually mga quarantine center may pulis hindi man guros tanan tiempo ng pulis sa kapit sa CRA mula na guro na bantayan sa baluglingling man ay sinaman naglingling tuslok ko ng mata niya di kabay pa para mahibaloan niya kung ano ka bulayog ng ginahimo iya inapaggalingling niya ba tuslok ko mo ng mataya kailangan lang sila isa pala niya kung pero nalay mga bulag ko patyan dapat ang mga kaingod na ang mga panimalay sa Sumag Elementary School amo man nadang dapat gid magbulig man komunidad na kag may mga quarantine facilities na damo dapat magbulig man nadang mga ka-aksyon ta dira
Gani, Hindi na magsulod sa compound ano ng plastada, hindi ko ma-picture out ang Sumag National High School kung yara na sa kilid sang dalan or diin na nga porsyon na sang nalinglinga naman. May nag-message sa aton di oh. Pabukid. Pabukid gali ng Sumag National High School ko no. Pagkat to, tabunan mo Aksyon Rex, doon ako nakita sa right side na mo. Kuha bla. Kaya reklamo, tuloy na dito to ano ka promise mo to sa sulod bla, sa quarantine center ginasign. Ginareklamo? Ginareklamo nila, raman na sulod eh. Ang gapanglingling? Oo. Ang ayos na, tusloko ng buli iya. Tingnan lang kasi yung sulod na bilang nagyan ko pa, kaya taon pa. Oo, sige. Balayan ka na. Kabudlay. Pakanto. Gali sining nini Campaniel, Marinay nini, ang Sumag National High School, pakanto na sa Buwanan. Sa Buwanan, no? Sa tuyo, gali, amo na sakto na. Oo. Sa right side. Sakto na. Tingga panglingling na da. Araman na da. Alam maglingling na dang mga private na da. Araman na da sa within sa jurisdiction lang Gani, man. Tuslukin ang matahing Kaya ko matuslok tayo sigurado, babalagin ako si Doc. laban eh. Alangan ka mabaliban na puling ko, kaya ko na lulusok ang kalimutan mo. Puling ka, may bandage ang mata mo. Nagtawon ka na. Kaya isa yung Councilor Romero, ikualan ka na. Tuwan ka na. Actually, nag-communication naman to. Hinatag na ito kay Councilor Sinong in Romero. charge ang Sumag Elementary School? Ang DSWD naton or ang barangay? Actually, ang kabilugan sinatiyara kay Councilor Romero. So, Ang supervising niya kay Councilor Novero, pero pagkatipan sa pagkaon nila, ang limpyo nila, sino matatap na sila? depende na kay Mayara. Team si Sergio Marie, ginapadala, DSSD in charge sa pagkaon. Okay. Ang security na may mga pusot, personnel na Solex. Oo. Tamo na sila do composition sa different department la. Mayo man to kay Archie, alipalo ito sa Salihis, subong. Tayo sa kwantiya. Mga ilang recovery na. Recovery na. Ito tawhay na tayo Hindi na. daw kamayo ito yung sitwasyon. Nakikita ko man, do kasulhay. Ito lang, kuhaan talaga na. Sige. Pero sa pinaka-latest update. Ang ka-aksyon na aksyon at tayo po na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Siling ni ni Sir Hernan ni Doya siling niya Aksyon Rex base daw ginabot sa guro. Hihihi. Gani man kung ginabot sa nga malili sa tuslukon ang mataya, no? Isa man lang siguro to ka pag tikang niya palang disgrasya na siya. Tigin kwanto guro basi kung nakabati na siya blaling ito hindi na wag sulito ni basi kung ma-disgrasya kita sini. Pero lantawon to ni Councilor Novero ang sitwasyon dito sa Sumag National High School, no? Kung anong mahimo pag dito parang seguridad sa mga kaaksyon ta, labi na sa mga gina-quarantine, mabutang sa insakto, no? Kay kabudlay, katama mga kaaksyon. Sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa Mutual Termination Agreement sa Negros First Cyber Center, permahan subong nga adlaw, no? Kag off-site vaccination sa San Carlos City, pinapatigayon subong man ngaga. Ato ni Baloon, Wea Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincia. Sa detalye sining balita, Aksyon Mar. Rex, virtual ang ginpatigayon nga pagpermahanay sa mga adlaw sang sanang ginatawag termination, no? Pag-terminate ini sang joint venture agreement sang provincial government bali mutual termination agreement
sa tunga sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental ang isang sining private company nga Negros Property Management Development Corporation nga nakabase ini sa mga Metro Manila. Ang matabo sini bali kakason na ang ginpermahan nga kasugtanan agud to nga ang provincial government na sang Negros Occidental amo na ang mga full manage na sila nagidya makontrol sa pagdumala sa Negros First Cyber Center, isa sang pinakadako nga proyekto sang gobyerno provincial kag amo ni sang una gid nga Philippine Economic Zone Authority o kon PISA accredited building diri sa Negros Occidental. Do himuon isa daw pizza type. Amo na siya? Bali accredited din siya sang PISA Aksyon. Pero lain nga kompanya ni. Lain nga company nagadumala sa sulod sang mga 4 ka tuig. Sa pagpungko ni Governor Bong Lacson, gin pa usisa yan ni Aksyon Rex ang financial status, pila ang expenses, pila ang share nga nagalabot sa probisa. Tubtob nga na hibaluan nga tuman Aksyon Rex sa kagamay sang share nga nagalabot sa provincial government. Sa lipot kasigulanon, perde ang gobyerno provincial kung sige-sigihon ni nga ang magadumala amo ning private company. So nag-decide si Gov Lacson i-terminate na lang ang ginpermahan nga kasugtanan kag by June 30 hambal ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II by June 30 amo ning umpisa na gid sa pag-turnover formal sa provincial government. Di ano tong masalo to? Ang masalo? May masalo? Ang provincial government amo na madumala. Madumala na. Hindi na pagparkilan sang provincial government? Sige po ang pag-arkila, pero ang mamanage provincial government na. Kaya nag-manage sa mong private Aksyon Rex mo. Kundi may existing subong nga nag-arkila sa cyber center, di ba? Mga stalls na mga stalls na lain ang gadumala mo. Oo. Karon i-terminate na sila sang gobyerno naton, provincial. Bali ang kuan lang ang management among i-terminate. Ang pag-manage pala sa private, bali dunaon na siya. So bali gobyerno na madumala. Gobyerno na madumala. Ang mga nag-arkila Aksyon Rex na why sila sa nga tubangon nga problema kay masigisi na sila. Kung naginalaga sa provincial government mo ang income bala makadto sa provincial government Aksyon Rex, inang kwarta gingastos papatukod na sa silang building na 3 kapatalga na siya, gin-loan ina sa provincial government sa Land Bank of the Philippines. Sige-sige Aksyon Rex ang bayad sang probinsya kada tuig. Gabayad lang sang loan amortization pero why nga ganansya ang provincial government. Amo ni nga galaom si Gov Lacson by June 30 dumalahan na sa provincial government ang Negros First Cyber Center. Galaom sila nga maamat-amat bangon ang ganansya makadto sa provincial government kung sila naged ang maga dumala. Yari sa Attorney Ray Fernando Diaz II. And then by the end of June, i-turnover na. Turnover is June 30. But it can also happen even before June 30. Kabay pa nga under the operations ang aton nga EEDD, mangin more productive siya. At makabayad na ta sa aton nga utang, no? Hindi na ta gapanabon sa aton nga amortization kaya ang share ta sa income kanubo katama. Si Attorney Diaz, alawan ko lang ang sa maysoral sa San Carlos kay nubo to ang percentage Aksyon Rex sang kanamuon sa mga nagpabakuna nga mga senior citizens, no? Kahapon nagsapol ang emergency authorization. Din nga banwa kung sudad sa probinsya nga taas ang turnout sang vaccination. Ado puros gid gawi ito sila kahapon mo? Nugbo gid ko no? Tabanan, Aksyon Rex, nubugid, laban gid ang mga senior citizens. May aragid mga sa nagpapabakuna senior citizens. May aragid Aksyon Rex ang post sa Facebook, may aragay edad na 20. Ginapabugal nila na sa ilang sa nga lugar, araho, may tigulang gani, may senior citizens nga napapakuna. Pinaingganyo ang iban nga may ara sang nga hubin-hubin nga mapapakuna man. Kaya mga tigulang gani bakuna, hubin, di pa?
Ito sa may San Carlos City, nubo to ang percentage sa mga napakunahan nga senior citizens. Ang rason action Rex, tigulang na mo. Hindi na makayanan ang magbiyahe sa mga vaccination center, vaccination site. Amo na nga ang lokal nga panguluhan sa San Carlos nag-decide nga maghimo sa ginatawag nga off-site vaccination. Ambot sa lingon siri, ang vaccinator, ang manugturok sa bakuna, amoya ang makadto sa mga balay-balay. No? Kag mamakuna sa mga senior citizen. Ang subong adlaw, ang barangay 1 to 6 kag barangay Rizal, amo nang ila siri nga schedule sang pagbakuna. Barangay 1 kag 6? Barangay 1 hasta sa barangay 6. Hasta sa 6. Amo na siya. Kay sa record sa nga EOC sang San Carlos nagapakita, may ara sang kapugusan nga 14,715 senior citizens sa syudad, ha? Sa ring karamoon, 1,058 lang ang nag-respond sa panawagan nga magpabakuna. Sa mga 7.19% lang na Aksyon Rex, ina nag-respond pa lang. Para sila nga nag-decide gate nga magpabakuna. Iti amo ni, kadto ang vaccination team, balay-balay, ayoon, kag-explikahan, di siguro ipaagi ni sa proseso, ikuhaan sa lista, fill up, kag ang katuan nga balay, amo niya ang piho na Aksyon Rex na magpapakuna nga senior citizen. Isingit ko lang, may isa ka department head dari sa may provincial capital, ginisyuhan sa ginatawag show cause order. Ano to, Aksyon Mar? Ginisyuhan sa provincial legal office show cause order. Tapos sa lingon ginapa-explain si Aksyon Rex. Isa ka department head ginapa-explain. Nag-submit na sa gani sang explanation niya provincial legal office. Anong ginapapatahag sa iya? Delayed sang atrasado nga pagbayad, no, sa catering services. Ang balor sa baleran mga 1 million. At milyon ang baleran nila Aksyon Rex sa sunod sa 3 ka tuig, no? Way mabayaran na ning catering company mo nagpangayo sa nga Bulig diri sa provincial government kag ginpadalaan sang show cause order ang department head kag nakasubmit naman Aksyon Rex sa explanation, depende ni pagkatuon sang provincial legal officer. Karon lang sapon kung sino ning department head nagipadalaan sang show cause order bangod lamang sa delayed nga magbayad sa catering services. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dali gid lang mga ka-aksyon ha. Matagtanay bilang ka mga commercials. Dali gid lang manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Ato pa nga ang hangkat mga true hero sa New Una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 12:29 ng atong oras, 12:29 na mga ka-aksyon. Sige, daligid lang ha sa mga ka-aksyon tamay tisiyan ay kulang balang imo sining alawas ang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub sumo. Ayos, sige, no? Sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay i-plastar ta anay dre, no? Manamyaw kita anay, may lang nga pagpamati kay Yorb Quiniol, dara sa Kingdom of Saudi Arabia, no? Idireka Fort sang OTTG, may lang nga pagpamati Idireka Fort, no? Sa kay Phoebe Caberoy Moscatiles, no? May lang nga pagpamati dara sa Pulo Pandan, Phoebe Caberoy Moscatiles. Correct ni siya. Suset Alunan, may lang ang pagpamati, Suset Alunan, no? And Lisa Montecastro, dira sa Doha, Qatar, kagabi may first dose vaccine, Pfizer. Kamusta lang sa pamilya ko? Dira sa Himamaylan, sa Purok 3, Barangay 4, Bangga, 13. Okay, Lisa Montecastro. Kay Linila Tarosan, may lang ang pagpamati, Lunila Tarosan, dira sa corner Gatoslao, San Sebastian. Kay Lunila Tarosan, Gaiko How. Gaiko? Diin man Gaiko man. Good noon, Aksyon Rex, monitor lang kami sa Bangga Mayor Pizzahan. Salamat. Richard Esmeralda. Rodora Syoko, tanigin ba siya niya tubig ang paglingling, ang naglingling?
Ah, gani man. Rodorasyo ko kalma. Hernani Duya, no? May lang pagpamati maninay ni fake Campaniel, may lang pagmonitor Alex Montesa, ara siya si Ana Sinoro, kag sa Lagran Hala Carlota, Barrio Garay, may lang pagpamati Barrio Garay. Humalumina, may lang pagpamati kay Alex Montesa, katamiyaw lang kay Ma'am Vanessa M. Mayo, kay Mrs. Alvarez, sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dilagdaon, kag sa pamilya Dilagdaon, appeal sang Pandanon DSB. May lang pag-monitor rin sa kay Alex Montesa. Florencia Villacampa, good noon, Aksyon Rex. May lang pagpamati sa Purok May Mulaton, Barangay Banago, Gilien Villacampa, kag Jonalyn Amancio. May lang pagpamati, no? Rodilio Arellano, may lang pagpamati dra sa pamilya Arellano sa Barangay Kabagnaan from Sibukao, Banago. Ayos si Lilia Taton ho, sa Gardenville, Tangob, may lang pagpamati Lilia Taton. George Gargasiran, check attendance lang. Thank you so much, Sir George Gargasiran. Anilik Dolian Santos, de Los Santos, may lang pagpamati. Mayong udto, sir, pa-shoot out da naton ang iya ka baha nga fundings i-release Manila. Anilik Dolian de Los Santos. Kay Joresel Haina, no? May lang pagpamati, Joy Pama, may lang pag-monitor, Joy. Alex Montesa, si Raymond Ligaspi Pinida, no? Good noon, Aksyon, Alex. Kamusta na Alex man? Raymond Ligaspi Pinida. Hindi ko maintindihan mensahe mo. Palihog ko grit sa pamilya Selo sang Barangay Nabulaw si Palay. Kag pamilya Sornito sang Barangay San Juan Pontevedra. Alex Montesa, no? Kativer, may lang pagpamati. Donna Nabarte Macario. And Noel Amar, malang pagpamati kay Bowie Gallego, Jolingo, Bowie Jolingo, and Riboy Alunan kag ang Hinablos. Halin sa kay Noel Amar, Jose Mongcal Torilla, may lang pagpamati Joe Mongcal Torilla. Kay Jocelyn Libon Dispoho, and Madam Elizabeth Malaka, may lang pagpamati Michael Van Lacheca. May lang pag-monitor sa pamilya Lacheca dara sa Bungahin Isabela. Monitor from Iligan City. Michael Van Lacheca. Jodette Calves Pamposa. May lang pag-pamati Jodette Calves Pamposa. And Ronnie Mananghaya dara sa Ofof, Saudi Arabia. May lang pag-pamati. No? And sa kay Mini Sadal yun Mini Oliadas, may lang pagpamati dira sa Tucson, Arizona. Stay safe, Bacolod. Ayos. Sige, drita sa idalom nga person na. May lang pag-monitor da sa inyo. Tanan-tanan namon nga mga ka-aksyon. Ang hindi ko malabutan, pasensya gid. Rinan Lindayaw, great ko lang da ng happy lunch time at pagpamati sa mga pamilya Lindayaw dira sa Sitio Lugon, Barangay Carolan, Kabangkalan City. Watching from Quezon City. Rinan Lindayaw and Nathan Borromeo, may lang pagpamati bisan may pakaisa ko sa isa ka radio station sa inyo gid ko ga pamati. Permidugay ng 10 years. Great sa mga barangay Panakyaw, Isabela, no? Sa mga taga Panakyaw, Isabela. Nathan Borromeo, salamat gid sir. Kay Edmond Morales, may lang pagpamati. Emmanuel Morales, Emmanuel Morales sa pamilya Morales, ga monitor subong sa Nagasi, si Bani Morales, may lang pagpamati. No? Inday Blaza, may lang pag-monitor. Mary Jane Saludares, good PM man. No? And Jose Arson Lapinig Hunyo, may lang pagpamati, may lang pag-monitor. Sige, Belin Salao, may lang pagpamati kay John Estelioso dara sa La Carlota. Ayos, sige. Daligid lang, standby mga kaakson balikan ko lang kamo dugay-dugay sa mga kaakson naton nga pamati sa sining nga udto. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman... Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat!
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:44. This time check is brought. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:46 ang aton oras. Katuan tanang balita ni Aksyon da Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining pagpatay blato sang duwa ka mga persona. Isa ang pinason kag isang nadakpan man kung kamusta dito sa syudad sang Sipalay, pero karon nga daw pasakaan gid sa kaso. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Samtang wala pa si Aksyon Brian Morden, kantuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Droga ang ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 8 sa motibo nga paglutang sa isa ka persona sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport. Nagresulta sang kamatayon sini na kaligad nga adlaw. Yaring detalye pod kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh, proceed. Ay na, no nga, hindi man magsululod man. Oh, daligid lang kay pang plastata ni anay kay daw hindi magklamo ni daw na abtan sang kuanis sang lato-lato. Life extension na vitamin D3 ang suplemento sa vitamin D sa aton sining alawas nga nagapaayo gid sang
Tapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga 4 counts sang act of lasciviousness kag rape mga kaaksyon yaring kaudan sang report. Upod na sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, duwat na ka mga persona ang mga arestar sa mga katapos ang kapulisan sa syudad sa Cadiz kinagatang-tubay sa kaso sa act of lasciviousness kag subuman rape. Ang giuna nga ginaserbihan sang warrant of arrest sa city immediate na kagabi gid lamang sa bahin sang Purok Province sa Barangay Tabunan, syudad sa Bago. Kikilala ka Edwin Kanyana o kon Edwin Kinyana Isigora, 42 anyos sa edad, residente ini sang Tuburan sa Ibi Magaluna. Pero sa payag sang kapulisan kag sa operating team nga nagpadulong mismo sa lugar, ini si Edwin Kinyana ang may warrant of arrest sa kasong act of lasciviousness, pero 4 ini ka-counts ang iya sining kaso. Criminal case number 20-07199, 707200, 207201 kag 207202. Ini nga mga kaso ang yara sa idalom sa Article 36 ng Revised Penal Code Section 5 of 7610 nakapit sa inisang June 30, 2020 sa nagligan nga tuig kag ginapirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea sang RTC Branch 60 nga ang bail sini 180,000 ka pesos ang kada isa ka kaso. Detinado karon ini si Edwin Kinyana sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Alas 8:15 takna sa gabi, ginakopan sa Purok Riverside sa Barangay Banago, Ciudad sa Bacolod, si Federico D. Aces E. Querido, 59 anyos sa edad, may asawa kay ini siya may warrant of arrest man sa kaso nga rape. Ini may criminal case number 3108-C, violation sa Section 1, Article 266A sa Republic Act 8353, anti-rape law nga Nobel recommended. Isa pa giniya kakaso ginatubang amo ang criminal case number 3019-C sa act of lasciviousness nakapit sa Marso 29, 2019 o 2009. Ang bail recommended is 13,000 pesos na gin-issue ni RTC Judge sang RTC Branch 60, retired nga Judge nga si Honorable Judge Renato Muñez. Ini karon duwa ka mga suspect ang padayon pangayara sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gutim, balita gikan sa syudad sang Cadiz. May lang pagpamati kay PNP Jun G. Liba, no? Parikoy. May lang pagpamati dra, no? Kay paring Jun G. Liba kag sa mga kapulisan, mga kaaksyon, no? Ayos sa mga kaaksyon ta nga nagpamati para sa aton sini kayo gid sang aton sini nga pamatyag para layo kita sa mga diabetes, ano pa nga mga balatian nga daw masami mo nga daw mabatyagan sa imo sini nga lawas. Magkabulig man sa constipation. Ang constipation ni mother ni siya sang tanan nga mga diseases, no? Kag ang ining gintingob ni nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Equality product. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang
Ayaw sa pagtuhaw sa monitor, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa Las 12:54 ng aton oras, kadtuantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, suspitsado sa magpatay sang duha ka mga persona sa Sipalay, Pasakaan, kaso sining nga aga. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa NOCO. Aksyon Brian? Aksyon na Rex rin nga aga na inquest na ining suspect sa pagpamatay dito sa syudad sang Sipalay sang tinilikdan nga adlaw. Sa pagpalayag sa ato ni Police Major James Latayon, ang hepe sang Sipalay PNP, mga tubang sang kasong murder kag frustrated. Notod. Dali lang mga kaaksyon, no? Kay nautod ang linya. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 ng aton oras. Balikan ta si Aksyon na Brian Morden sa detalye. Aksyon Brian? Aksyon Rex na balta na ang kaso nga tubangon ni Douglas Gaburia. Amo rin siyang suspitsado frustrated murder kag murder. Action Rex. Actually nga tubangon niya gid sila nga kaso double murder, pero subong ang gin-file i-murder lang anay. Kay ang isa medyo kulang pang mga patiles, so irregular filing gid namang. So kay latayon diri giningagaw nila ini para hindi na siya makadwa pa sa prisuhan matapos nga maaresto man ini gilayon sa ginpatigayon nga pagpadulong sang kapulisan sa Ay nanong problema sang linya ni Aksyon na Brian Morden nga kautod maning ay oo. May lang nga pagpamati kay Rufino Era Gavino. May lang nga pagpamati kay Rufino Era Gavino, no? Kag kay Liberty Binitin Ubaldo, may lang nga pagpamati. Kag kay Philip Lorente, may lang nga pag-monitor, no? Kay Mary Jane Saludares, may lang nga pagpamati man, no? Sige. Way pa si Aksyon na Brian Morden ang piyang kalinya. Katuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pagkaroon lang na siguro sa gabing balita ni Aksyon na Brian. Kaya daw hindi makontak mga numbers yan sini. Sige, katuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. May kang tanan sa droga ang ginalantaw sang kapulisan sa Police Station 8 angot sa motibo nga paglutang sang isa ka persona sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport. No? Yaring detalye sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon. Do hindi matapos ang rumatsagan ko. Hindi na kalma na pala rin mga tao. Hindi, ang nag-text bla diyaw. Okay, abi ko sa signal, no? Sometimes the signal is not good, eh. And sometimes it's good, no? So you better see to it, no? So that the people will not cry. Correct. Yung lagi ito na? Oh, well, get to capture the Hindi ka pa kalinong sila subong. Dalayo pala na yung Semana Santa. Gani. Paunay-unay sila guro subong nga duwa daw. Huwag isa ka pamatsyag. Sakay nito na Guro Action Rex, no? Oo, sakay nito na kagkabugnaw man kung kaisa sang tiyempo. Oh, yes, Action Rex. Dito sa ila, bugnaw na to yung kuang guro to. Ang tiyempo, guro po na ito kati Castellana, bukid na to yung mo. Oo, gani. Oo, ti guro, nagpalumabugnaw, anay kadali guro si Kapchat, kag si Kagawa Joke. May lang nga pagpamati daw sila. Papatsag lang ka muna dito kay Action Rex, no? Laban eh. Kundo, piho na. Una sa tamang balik. Lumagig ang pabatsyag mo. Ayun, di purma. Papatsag mo kay Action Rex, no? Oo. So that... Nahidlaw, nagkahidlaw man tangadaan mo? Natural, Oo, sa mga text nila. Hindi nga mahidlaws na, no? Bisan text lang, puro babatsyag mo kay Action Rex nga. Ari kami di, kaghanda kami. Ayun, di purma. Kay Joseph
tsuwa dira, may lang pagpamati. Okay, arasa. Monitor. Si paring Art Ilagison kag si Kumarin Init Ilagison Gani. Si Si parang Art gali, Aligison kag sa kay Maricoy dira. Oo, kay Marin Init Ilagison Si Manuel ganyan. ko, ra pa man guro. Si Sir Manuel ko Sir. The way sa tabatsaga. Bulubatsaga. Ayo di purma. Doon kalayo. Kay Engineer Arthur Normandega. Kay Engineer Arthur Normandega. Kamusta mga tanong tada, sir? Ara na, preparado na. Okay no? na? Ready for harvesting. Mga ubis tayo pa. Kay Engineer Marlon Posisyon. Kay Engineer Marlon Posisyon. Alangilan da, no? I think Alangilan, Granada na siya, no? Kaya posisyon sa subong, no? Ba, mayo ginang posisyon niya, Goro. Ayo di purma. Ready to fire, no? Ba, ready to fire, At nag-text niya kung si Pari Manuel ko, niya present ko priya. Good. Good. Good, no? So, pareho, kita na. Amo na ng tirada, magpag-mensyon sa ngalan nyo, pabatsaga mo kay Aksyon Rex, no? Gani. Para mabatsaga naman ang inyong pagpalangga sa iya, no? Galing nagpositive to sa Dumaguete City. O, tiyari mo lang di sa aton mo. Nagpositive naman ang ABC President nila nga si Johnny Amores to. Sa Dumaguete? Sa Dumaguete. Dito lang yun naman di sa aton niya. Makadto mo na di gyapon, no? Ayo di purma. Ang mayor to nila kag duwa ka konsyal do nagpositive man to. Ihigta na sila na ikwan. Sang kalat, no? Kalat para alason? Para hindi makalito sa Dumaguete. Ayo di purma. Gani, para dito na lang Budlay na. Hindi na tayo magbaton sa ila to, ano? Kay kadelikado subong, no? Kabudlay gid. Budlay sa sitwasyon sa mga daan, kainit mga daan, matapikan ka pati sakit-sakit na okay na yung init siya, pero kung bugnaw, gida mo gidang mabudlay. Na. Kung init siya, okay lang na. Kay maitik ng kagaw-kagaw. Pero kung bugnaw, laban gid na. Mino yung gid na. Ang importante nga, uwa ay gaubas, no? Uy, gaubas ang? Bulsa. Ayo di purma. Okay Ang mga tirada, no? Kakaguess mo. Sabi mo na siyang kubit-kubit sa mga tugnaw, init na. Si Sir Arthur Normandio. Ari man ko di mga parikoy, Good, engineer. O mo na-miss na ka na, Aksyon Rex. Na-miss mo ako? Una to lang ang invitasyon niya, why ka Why? Kailangan. Pari Art, why man bibaw. Tingnan ka mo malang ginahandom kag dumot ni Engineer Arthur Normandi. Sige lang, engineer. May time gid na. Oo, kay dasogro nga pagtipon-tipon ta, mapalitson sa baka. Ate God. Ang baka nga wala ganga. Ayo di purma. Amo na tirada kay balo kasi Engineer Arthur Normandi, very accommodating niya nga tao. Good. Wala ni low profile niya pero di uway gasugid. Pero gato pa lang. Gato pa Aksyon Rex, no? Amo na ang tirada. Sila rin ni Engineer Marlon posisyon, mga agad na ya, one click na ya. Gani. Eat all you can, drink all you can. Until you bawilay. Ate ko, until you piyongers. Ayo di purma. Until your life is good. Tinalo ni Karon, nagduganing ginalantaw. May kamay din nga twist ng investigasyon sa pulis na, no? Tiki do, personal do. Primero. La triangle to Permiro. Galing kayo daw na, balak naman sa pulis na kayo, amo na basta kung may ka mag-investigar mo. Huwag ka lang kadto sa isa na kapunto lang nag-concentrate ka sa isa ka anggulo. Kung di kina-explore mo tanan nga mga anggulo, dito nagapakita karon nga ang La Triangle medyo ginpahigad na karon sa station number 8 kag dire sa karon nagatutok sa investigasyon sang droga ang otini sa kamatayon ni Angelo Tamparon nga taga Banwa sa Binamagan nga kun imo Aksyon Rex matunduman gintiro ni siya sang Domingo sang gabi dira sa may exit nga gate sang isa kalading house sa may Purok Gracia sa Barangay Singkal. Tinakit-al siguro ni Police Major Jory Puerto sa dalayon nilang investigasyon nga malayo sa tigi ang anggulo nga love triangle considering ati ang ining bana sang iya sining live-in partner nga una sa tong napatay ang way magani kisa permanente nga trabaho kag ang isa bandiri sa nakahatag man interest sila sa investigasyon sa station number 8
hindi lang gali ni writing intante kung duha ang persona nga involved sining kaso, kundi apat ini tanan kay persona Aksyon Rex. Bali duha ka motor ang gingamit nila sa dinang isa diri ka motor, amo ni ang serving lookout sa paglutang kay Angelo Tamparon. Now, although kay si Tamparon Aksyon Rex kin-check ini ni Major Puerto, ang iya sila nga background, apisar nga wala sa record sa kapolisan sa droga, pero considering nga sa kadugayon yung mga puyo, dira sa may area sang barangay Banagos, sa upod niya nga bagong halipin partner niya, daw diri nagduta ang kapolisan nato na Aksyon Rex nga posible may angot ni sa droga because nga prior sining insidente nga may ara na pandam kay Tamparon nga hindi kita magkadto sa burokrasya kami nagka-casing dira sa imo. Kaga prior sila paglutang sa Domingo sa gabi, nakalali sa panigali, nakaistorya pa ini ang isa sa apat ka mga persona nga nagasakay sa motorsiklo, kag nakita ini sa CCTV sa pagpati ni Puerto nga posible kilala sang sining napatay nga si Angelo Tamparon ang mga persona nga naghimo sang krimen. Yari siya sa interview sang Aksyon Radio. Kagabi, review naman ang CCTV na kuha sa akong investigador dito. Apat ang suspekta, dua ka motor, dua ka radio in tandem. So, yung plano, ang isa, nakatambay sa bangka, ito sang burokrasya, nabilang dito, mong duwa ni ka balik, yung dua ka motor. So, ang tanaw naman dito, drug-related din siya. Nga siya nakambal kasi nga drug-related, anong balasihan ta? Yung victim ta, nag-tender siya sa Banago, pero kaingin. Wali, wala man siya obra, may live-in partner to siya nga bago. So, ang nakagawa niya, diya, ang former live-in partner niya nga may anak sa dito, so may kopra siya, dito sinigang. So, may na-interview nga ito ng investigador nga may nakambal dito kung nga hindi siya rin kanto dito kay nabantayan siya. Diya sa may prokrasya, yung kanto siya, nabantayan siya nga, amo na iti. Subong inano yung investigador ko ito, napalita itong tao, ang persona nga naghambal ito. So, though may drug-related ang amang tanaw niya. Anong mga sila na to, sir, pinakabakod nga balasihan ta nga drug-related, sir? May mga previous case ni siya? So, wala man siya record sa Station 3 kay Banat Station 3 na mo. Kabinalbagan, wala man to siya record man. Okay. So, wala man siya obra. Wala man siya Banat kung living partner siya. So, ang posible, mention siguro nga income. Ang drugs, ang pinaka-common. So, kung wala ka obra, common ng drugs na mo ang negosyo mo. Tapos, apat din ang nagkakuan sa iya. So, basi may nanon siguro. So, ang bayranay, mansyanay. Actually, si Police Major Roger Reporto ng EPS ang station number 8, pero wala gyapon diri hasta nagdulog ang ila siling investigasyon kag pag-trace ang anggulo na posible pwede nila maangot sa kamatayon ni Angelo Tamparon. More development will follow sa pila ka mga news and public program sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbalag report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor. Ara pa si Aksyon Brian? Why na? Utod siya? O sige, hindi mo kontak Aksyon Brian. Sige, kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang La Casiliana. Ini may kang tanan sa 34 anyos nga lalaki nga nadakpan sang kapulisan sa Banwa sang La Casiliana. Droga kag armaso, lukhang ang nakuha sa iya posisyon kag kontrol. Aton hibaloon, we have Aksyon Percival Villamor sa detalye sining balita. Sa detalye, Aksyon Pers. Sa Aksyon Rex, no, ang La Castellana Police Station nagkandak sang bypass operation kagabi Aksyon Rex dito sa may barangay Manghanoy, Banwa iya sang La Castellana. Ang operation ila pamunuan ini ni Police Captain Region Daryl Echnigos upod ang aton alert team kag ang aton drug enforcement unit. Nabaklan ini siya sang isa ka Hitzel transparent suspected shabu. Ang suspect ginkilala sa kaya Renjet Rico Yamsing, 34 anyos, kag isa ka driver sang tracking ka sang tubo kag pumuluyo sang barangay Manghanoy man Aksyon Rex. Kag ini siya karon pag apprehend sa iya sang aton kapulisan didto nakuhaan man siya sang isa ka
improvised tutor kag improvised cooper kag inisya ang nakuhaan man sang isa ka unit sang 38 caliber pistol Aksyon Rex kag nakuha man sa iya posisyon kag control live ammo sa Aksyon Rex nga 6 kabilog ang nakuha sa iya posisyon kag control kag inisya ang nasulod pa sa isa ka holster nga color itom kag subong man ang mga gamit sinin kuha man sa isa ka slim bag no sa iyang ginaulo alibay nga bag digto nakuha sa iya posisyon kag control kag nabawi naman ang isa ka 100 piso nga mo ang bypass sa iya no Aksyon Rex ang kwarta kag didto gindala sa aton nga police station sang La Castellana agud to sa pasaka sini sang kaso sa kay Renjit Rico Tiamsing sang barangay Manghanoy, La Castellana. Karon ini siya ang suspect nagaulat sang kaso nga ipasaka sa atong kapulisan sang pag-violar sang 10591 kag Republic Act 9165. Report na gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, kita-kits kita buwas mga kaaksyon sa aksyon Balita, Banat, Bulig. Na? Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon amon sa kanginan. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, upod na kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Masugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!